Balay sang Task Force on Moral Values Formation Head, ginreklamo nga nagasablag sa dalan. Mga pumuluyo nagakabalaka nga ma-demolish sang asiso ang ila balay. Si Zen Kilantang nakatutok live sa Barangay Railway La Paz. Zen? Kate, sa nagapadayon nga road clearing sa palibot asang syudada, isa sa mainit nga ginaistoryahan sa mga pumuluyo ang puliana ni Anay Punong Barangay Nestor Canong diri sa Barangay Railway La Paz. Ginreklamo sa mga residente sa Barangay Railway La Paz ang balay ni Task Force on Moral Values Formation Nestor Canong nga naglabaw sa dalan. Gani ang iban nga pumuluyo wala pa nagmatumato sa pagpanghawan bangod luyag nila nga unahon demolish ang pulian ni Canong. Nga kung mauna si former Kapitan Canong, ma-oblige man sila nga magpa-demolish. Talalupang dun man ang pag-idog sang gate ni Canong bilang pagsunod sa road clearing. Apang hindi kontento ang mga pumuluyo. Ginapatun ang subong sang alkalde sa City Legal Office ang issue. Ilabi na nga may lease of contract o kung nagabayad sang arkila mga pumuluyo sa Panay Railways Incorporated. Once we will be able to acquire ownership of the to-be-deck properties, kaya mo na siguro pwede nakita kasunod na. But in the meantime, private din na. So, ara na subong sa legal, napapangkot ko kung pwede kasunod na. Halos ginmarkahan sang Anti-Squatting and Illegal Structures Unit ang mga pulian sa barangay. Gani nagakabalaka ang mga residente sa tion nga gubo ng ilang mga balay. Di amo na gani tanim gahinyo kami nga kung tagaan kami relocation. Kay wala kami mga idea nga malipatan kay amo na bladder gi kami gastay. Hindi man sila opisyal sa barangay kay sa akin sila kuan panglista. Kate, gintinguhan sa news team nga makuha ang bahin ni Canong natuhoy sa sininga isyu apang nagpamalibad ini nga maghataga sang komento. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.